Naghatag sang support ang tanan nga senator judges sa majority bloc agud ibalik sa hapon ang impeachment hearings bago kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Senador Panfilo Ping Lacson na diskusyon na sang maayo sa ilang grupo ang nasabit nga desisyon agud hindi man mangin limitado ang oras ng trial bangod ginasundan ini sang session sa plenaryo sang Senado. Ginpakigbahin niya nga mas maayo ini nga panigayonon halin las 10 tubtob alas 2 sa hapon samtang sugura naman sa alas 12:30 sa hapon tubtob alas 7:30 sa gabi ang sesyon sa Senado nga mahimo pa maglabot sa alas 10 sa gabi. Pahayag man sa senador, formal pa nila nga konsultahon ng mga senador halin sa minorya may kang tanan sa nasabit nga proposal. Nabaluan nga ginpakigbahin ni Defense Council spokesperson Attorney Michael Poe nga handa man ang campus ng depensa nga magsunod kung mayara gid man sa mangin pagbago sa schedule sang trial. Madumduman nga una na nga ginpanugyan ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri ang nasabit nga proposal agud mas mahatagan man ang prosekusyon kagang depensa sa mas malawig nga oras nga magpreparar sang ilang nga mga argumento sa trial.